Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon Radio! Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio! Sa Bacolod, Aksyon Radio! Aksyon! Afternoon edition. Action Reports. Afternoon edition. Diri mabatian ang mga nagapanguna nga mga follow-ups sa mga hitabo sa Negros Occidental kag Bacolod. Action Reports. Afternoon edition. Upod sa atong mga action reporters, kag karon ang inyong alagad. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports Afternoon Edition. Una sa balita, una sa aksyon. 59 minutos nakaligan sa takda alas sa 4 Aksyon Radio Philippines Standard Time. Salawat, good afternoon. Mayong hapon naman Bacolod kag Pilipinas. Ako ito malabutan sang signal sa DYEZ. Aksyon Radio Bacolod sa 4 sa Lilisuan. Sa inyo tagsa-tagsa ka mga radyo. Yari kita sa PETSA nga ikaduwa. Pizza daw sa bulang sa Agosto tuwig 2021, unang Lunes. And tatlo ka mga lima ka Lunes ho. Ang bulan sa Agosto, isa lamang sa bulan sa mga tuwig 2021 nga may kompleto nga pizza kag numero. Nagalabot gid siya sa pizza 31. Kag amo ini sa ang bulan nga may maayong plastada kon inadlaw ang paghahambalan. Manang pizza uno nagumpisa gid ho sa Domingo. No? Duwa gid sa lakang bla. Kag nakulo kompleto niyang pizza 31. Amo ding bulan sa Agosto. O galing medyo mapinot pa ding sitwasyon. Para sa mga Negrosanon, bagod ang Agosto, ginasiling ini nga tiyempo muerto. Sira ang galing, kalabanan nga mga ara sa kaumhan. Sa kabukiran, way isang trabaho, labi na ang mga nagatrabaho sa kampo. Sira ang galing. Ang kalabanan nagapaamulya diri sa Bacolod. Para lamang mangita sang kinabadon, para lamang ita diri sa trabaho. Impunto alas 5. Aksyon na Marlon Hirvaya inyo ka-aksyon. Action Reports Afternoon Edition. Dari kita sa atos sila nagabalingaso ng mga Pangulong dinalan. Kagkaroon sa atong Pangulong dinalan. Ang sa balita lokal, way nasang mabudlay, way nasang masakit kag mapinot nga sitwasyon nga mabatsagan. Ang mga residente sa asuransang Iloilo sumugod buwas nga adlaw kundi ang ipatuman nga hard lockdown. Hard na hard. Matig istrikto nga pag-implementar sang lockdown nga may anom gid ka adlaw nga kalawigon ho. Yang lockdown amuning pinakaginaindayan gid sang mga ultimo nga mga tawo. Apektado gani ang bisan nga may ara-ara pa. Kung may ara sang lockdown sila sa nga lugar, ano rin kadayahan ang ining ultimo nga mga tawo. Bangod kung lockdown gani, ang permede rin nga managatan sa mga apektado, penitensya na gutom pa. Una sa balita, una sa aksyon. Ang matabo kon hard lockdown, ang mga non-essential nga establishmento. Amo ni mga establishmento o kon balaligyan lang ang ginabaligyan, di ba importante? Ang matabo dapat sarado na siya. Ano pagid? Total liquor ban.
syudad sang Iloilong ginastoryahan tariha. Ano pagid mga kaaksyon? Umpisa buwas nga adlaw sa hard lockdown na ipatuman sa syudad sang Iloilo. Lapit-lapit ba yung Iloilo sa aton di? Ang matabo pagid nga ang pagbaligya o kining total liquor ban. Ang bot sa lingosri ang pagbaligya, ang pagbakal kag ang pag-inom sang makahalubog dumalian. Ang matabo pagid taran nga biyahe sang eroplano kag barko pasulad sa Iloilo. Pasulod sa sulad sa Iloilo suspendido man. Una sa balita, una sa aksyon. Pati nga ng mga ginatawag apor niho, authorized person outside residence. Pasubok-subok nga balita para sa ining aman. Ini mga apor niya mo ni silang permi ka biyahe gwa sulod sa nakadain-lain nga mga probinsya. Kay amo nang ila sa trabaho mo. Di ba? Ang mga apor, ang mga ROF, ang mga returning overseas Filipinos, kag returning residents, ang biyahe nila makaaksyon, ang ila sa ring pagbalik-balik kay suspendido man. Sa malipot nga istorya, mula manghod lamang ini sa senaryo nga dapat ang taran pahuway kag pahimunong anay. Ang pinakarason sa mga kaaksyon ti para kuno mapunggan ang pagdamo sang kaso sang COVID-19 ag ang pagpanghalit sang COVID-19 variant nga ginatawag Delta. Una sa balita, una sa aksyon. Ang isa pa gid sang rason nga ang natabo subong sa Cebu kag probinsya sa Aklan hindi kuno matabo sa syudad sang Iloilo. Amo na nga may 6 ka adlaw nga hard lockdown nga ipatuman. Hard na hard. Daw ilimdon may ara soft, may ara hard. Kaya kung mag-inom ka sang hard drinks, isa do walang ka-shot, okay ka na. Galingin-lingin ng imo sa nga pinsar kag ulo. Kaya mo niho, lingin man ng pinsar kag ulo sa mga residente nga apektado. Amo ning pamangkot sang kalabanan labi na sa mga maapektuhan di. Ano ang amon sini kaunon? Ilabi na sa mga tao dito nga remedyo general. Kung nasaan ang aksyon, naroon ang balita. Action Reports, Afternoon Edition. Samtang Apor Chair Councilor Villaflor nagpalayag nga madamo sa gihapon sang nag-apply nga magbiyahe halin Panay, Padulong, Bacolod. Diyos piktado ni. Piktado ini maka-aksyon bangod sang hard lockdown nga ipatuman umpisa buwas nga adlaw. Bayangos sa ring nga balita. Atensyon sa may mga schedule biyahe sa Fast Craft. Bad news para sa inyo. Ang una nga nag-anunsyo, Ocean Jet. Ang hambal sang Ocean Jet, ang tanan nga biyahe suspendido. Tub-tub, way pamabalaan ang kadugayon until further notice. Ang rason dito way na sa iban kundi ang ipatuman nga istrikto nga travel restriction sa nagkalain-lain nga mga local government units. Ang biyahe nga suspendido sang Ocean Jet Cebu Tagbilaran, Cebu, Cebu Ormoc, Cebu, Cebu Camotes, Cebu, Iloilo Bacolod, Iloilo. Una sa balita, una sa aksyon. Ang siling pasang Ocean Jet, ang tanan nga ticketing offices sa Puerto, sa Pantalan, sarado until further notice. Ang iban nga fast craft mga kaaksyon, hibalaon taban, kamustahon taban. Bangod kung suspendido ang biyahe sa ring Ocean Jet, laban-laban masunod mo rin sila nga aman. Pag sige sila kung kabiyahe na, palangawan nila ila sa ring fast craft. Kaya sin o mabibasakay nga pasahero na. Kaya ginadubalian man na bagbiyahe ho. Kaya pareho lamang ini mga kaaksyon nga nagbalik ang sadto nga lockdown. Kaya ginapatuman sa maraming mga lugar diri sa Western Visayas. Pero ang hard lockdown suliton talang makaaksyon para manging klaro sa mga late tuners na tunda.
sa syudad sang Iloilo lamang ini. Syudad sang Iloilo lang ha. Umpisa buwas August 3 tubtob August 8. Di ang singgitan subong sang taga Iloilo City. Diyos ko, kaluoye kami. Una sa balita, una sa aksyon. Samtang alas 5:08 Aksyon Radio Philippine Standard Time. Ano ba ginibas sa ring balita sa bahin sang lokal? Ang petisyon kontra rehistrasyon. Pumalin sa ring desisyon sang Election Registration Board. Ang ginatawag nga ERB nga pagbasura sa petisyon nga nag-question sa pag-sale rehistrasyon. Niyanay Congressman Albi Benitez halin Victorias Pabakulod. Subong ang balita nga ang oposisyon ngayong pasaka kontra naman sa 222 makaiban nga nagsaylo sang rehistrasyon man sa Bacolod. Ang pagsaylo sang rehistrasyon normal ina nga nagakatabo sa isa ka syudad o kon sa isa man ka banwa sa barangay eleksyon gani mayara man nagasaylo sang rehistrasyon, di ba? Normal ina. O galing natabuan lamang ini nga mayara sang nagpasaka sang oposisyon o kompetisyon kay nagsakay o sa senaryo man angot sa pagsaylo rehistrasyon ni former Congressman Albi Benitez diri sa may syudad sa Bacolod. Ang kampo ni Benitez gahambal mo patimaan lamang ina nga ginakurog ang panguntra, patimaan lamang ina nga ti nagabatsyag ang panguntra. Kay kon isog na kag babato kag para sa ila, sila gyapon mga ibabaw ay na isang question-questionan, di ba? Pero sige lang, kinamatarong na sang tagsa-tagsa, respetohon na mga kaaksyon na tuntarang. Ang desisyon sa ulahida aragyapon sa puntasang lapis o kon ballpen. Okay, sa may ballpen yung ginagamit mo, may lapis ginagamit sa pagbuto, bla, di ba? Ikaduha na lang ang ginatawag kwarta. Pro presidential election, di mahimo daw. Pilipinas pa ang sugiran nyo. Basta panahon sa eleksyon, labi na ang presidential election, maanaw ang kwarta. Una sa balita, una sa aksyon. Nangin masako ang pagwedro sang kwarta sa mga bangko. Kag ang halungan nyo, mabaha man ang mga peke nga 1,000. Subong pa lang daan ang mga sindikato nga tanda maghimo sang peke ang kwarta. Malinaton ba siya nag-aumpisa na ni print bla? Nag-aumpisa ba si kumera sila isang na tigana ng daan para iblapta nila? Hindi na malayo. Kaya ang abilidad sang Filipino, pwede iya mabato sa abilidad sang iban nga rasa sang mga tao diri sa kalibutan. Kimalikanta ang ginbasaka nga petisyon sa 222 makaiban nga nagsaylo sa ila sa ring rehistrasyon sa Bacolod na desisyonan naman ni sang ERB. 217 diri ang ginaprubahan, may 5 ang way ginaprubahan. Sa dalagan sa mga ginbasaka ang petisyon di daw nangin katiting lamang ang nagmadinalagun. Pero malawig-lawig pa naman nga may adlaw, mula naton dari mga kaaksyon. Bangot ining pagparehistro bilang botante sa Bacolod. Subong sige-sige gihapon ni, nagapadayon gihapon ni. Hasta pa ni sa Setyembre 30, mga kaaksyon, mayara sa 2 pa bulan na. Para kuya, kung mas temprano, kanto na kamudaan mo. Kung magpasaylo ka mo sa rehistrasyon. Kaya kabudlay nga maghala pa ka mo kalinya-linya. Inang ginatawag nga last minute. Hindi nyo na paghulat ta. Kaya base, karon kung tabuan nyo nga naga-dinagoso ang mga luyag magparehistro, magsinukuhay pa ka mo, naglabot pa na sa tinindakanay,
Tubtob tira pungulay. Wala hindi ta luyag nga malapot sa mga punto. Nagluwas sa mga petisyon, mga kaaksyon, bantay sarado man sa karon. Kung balasan o ipalayag. Ni Benitez ang ngalan sa isa na makaupod ng mga kandidato sa pagka vice alkalde kag kongresista kung may ara gid man. Ay nagligad do sa amo sa nga interview right after sa nga pagkatambong niya sa hearing sa Comelec. Ginsiling to ni Benitez nga ipalayag niya ang iya sa nga line up before matapos ang bulan sa Hulyo ti Agosto na tas bongho. Ano, may ginabahig pa? Kasi kung may nagreklamo, balak sa Oliver, nga ngaway ko na madala, yahaw. Oy nga, amo ng listahan yun, hindi ano papagawa na. Amo na din nga kapit ang akon. Amo na din nga palapit ka masip-sip sa inyo, dula ngalan ko na. Very plasan nga mayo na. Diba si former Congressman Albi Benitez, ano ang bla? Mainintindihon man. Basi ituod, blagin lang tayo yan. Ops! Ang ngalan ni Kwan, why daw ko reklamo sa ho? Or base kon ang ilan sa ding listahan bla sobra kag mayara sa nagkabit-kabit nga daw tuko. Mas maayo nga plastado. Way blas ang reklamo. Kung hindi ka mo madala data ang ulihi na desisyon ara gyapon kay former Congressman Albi Benitez. Kung ang desisyon ni Albi hindi ka mo po gusto nga pa doon sa linyada niya. No kay na ka mo kahala kadot-dot sang kaugalingon yun na. Lagan ka mo independent. Ara na sa inyo sa ring abilidad. Ara na sa inyo sa ring ikasarang kung paano nyo kumbensihon ang mga maalan na subong ang mga butante. Di magkay tanan alam yara butante nga kung diin mayo dito sa. Kaya muna makaakson balantayan naton kung sino may ara gid man, vice alkalde, kongresista nga kandidato si Albi, ti 99% na giman mo, makandidato mayor, may 1% na 1% amo nang ginahulat kapag file niya sa iya sa kandidatura. Ang ginabantayan ang sa pagkakonsihal kaya ang gagwa sa mga balita mga kaaksyon. Ang sa pagkakonsihal, piho nga may ara gidya. May ara nga no. May ara nga nagalupad-lupad subong nga balita, kag dali na maghugpa. Ang ining impormasyon na amat-amat nga tunog ni ang report nga kuno nagasiling sa Grupo Progreso nga ginapamunuan ni Mayor Bing. Ginapatihan nga may ara gid nga magalumpat sa piyak nga teritoryo. May ara nga sadto aliado gid ni Mayor Bing. Pero sa pagsunod kuno ni Benitez dis bakulod ho, daw sobra sa buyog kagalingayo. Magpanimaho. Kundiin maayo para sa iya, dayon lumpat nga nagahara-hara. Sino bala ini siya? O kung sino ini sila, kaya report ka na ba, tunta? 1, 2, 3, 4. Anom ko na sa Oliver. Una sa balita, una sa aksyon. Anom ko no? Kuno pamalanda bantayan ta. Ang anunsyo sa na maka-aksyon hali mismo sakay former Congressman Albi. Sa mga luyag, mga kwarta, dugay-dugay, standby ka ba na? Hindi nyo paglisuan nyo sa ning pagmonitor da kay dugay-dugay mga tag kuya kwarta. Ha? Standby na ha sa taran-taran nga mga nakigbahin sa ato sining Sapniversary sa ARB. Ang sulit ang papremyo sa Aksyon Radyo Bacolod. Panugod subong, bulyada subong adlaw sa sa pagpanagtag namon sang papremyo. My third winner kita dugay-dugay nga pakagabuton sa aton sining mahiwagang tambyulo ne. Akson okay. Mahiwagang tambyulo. Ari mo ko damo sang damo sa mga entries atubang ko diho. Kon ka monitor ka mo dara sa live stream sang Facebook sa Aksyon Radyo Bacolod sa YouTube live. Ari ho, Ang sunod sila maka-aksyon naman ng mga entries dugay-dugay
Magagabot kita sa isa katag daog. Standby, standby. Alas 5:17 hibalon tanay ng sitwasyon subong sa nga surad sa nga Bacolod. Tiyempos Bacolod subong medyo okay no? Galing kay kadamo baya sa nga katingala nga kung kaagahon grabing bundak sa ulan. Tag isa ka minuto laong galing may ara tag 2 minutos pero grabe ka bundak mo. Sa patrol with Action John Diaz. Action John, mayang hapon, please come in. Action man ang patrol. Harikpidi ka rin sa areas ng Libertad Public Market, particularmente na digitalong areas ng Rosario. Mabini, siniman nga po ang singka sa init Turkey. Swerte ka pa, suna ko na lang sa Guaabi ang salakyan. Okay, kabiga pongkos patrol. Nagalakatat ka lang, balhas mo katulo sa kapaang sang panahon. Swerte ang init sang panyempo subong hapon. Siguro kay ti nami ang panyempo galing kay ti bando galingin ang ulo. Kaya may mga biyahe na naman nga dani, may mga transactions na sa Nilo, ay po na, daway na dayon na. Kaya tig doon, takin ang biyahe sa mga fast crop buwas sa ang adlaw. E mga ka-aksyon, karon nga po na ang area diri sa Rosario, magkabi naman diri light to moderate ang sitwasyon. Kontrolapiko ang aton paghambalan. Paano doon? Reminder sa mga motorista, galing diri sa may area sa Takuling. Ikaw nagkakatunto-tunto, hindi mo gina napagdayo noon kung diri ka naglabay sa area sa Nice Extension, Pasulod Libertad. Bawal gapon ang passport straight drama kaakson. Hindi magsiling nga wala ka kabalo kay dako ang signage kay nakabutang one way. Bawal ang liko, right turn ikaw. Kay may mga salakyan nga kung kaysa nagpatutudon, tobla ba nga pwede na doon ka rason nga may takabalo. Kung dakpan ka traffic enforcer at rason. Pero kung dakpan, salamat man. Pero dapat bawal ina. Na okay na katugay na sa trapiko na binawan way dra sugata kala makramaiso ibang mga salakyan. Gani reminder sa mga driver dra mga motorista na tumakalson. Gadiri na by series ng Takuling. Dra ka mo liko sa ginagyan sa mga bus to pagkanto sa may Bacolod South Service Terminal. Di ka rin yung direksyon to yun yung gidmaal ka to Libertad. Pag nabot yung opisay na dra left turn ka na. Pwede ka nakadiretso kadto Libertad, way ka ginaproblemahan kay kalapad sandalan, pwede ka masumpit si mga agi, basig lang nga kalabot kay Libertad ginayon. May gingamay lang ang maging pag-oda, dugay na eh. Pwede hindi ka makasiling nga, mag-og lang balong nga mo, sunod ako permi ka na nagalabay, serious sa Nice Extension, mga ka-aksyon. Like ang patrol, from Lopesina, balabang diretso Rosario, kaya kami dito, Rosario Lacson, ari din na-assign ang best traffic enforcer dito, na babae, diri sa na hamtang sa Rosario Lacson, pero tinga tiyog ni Manang, duga ano lang yakamot, no? Dumatsagan ko, duga saot lang sa'yo. Pero ang traffic ko, gasaot man. Kaya pero sa mong karamo sa masalakyan, lunes kita, expecta raon magiging man, kung nato obserbaran ang traffic ko, dito mismo sa area, Sandalan, Lacson, mga kaakson, na binang mga salakyan, di sa norte, ang ilang direksyon padurong sur, gamahin sang syudad, sang Bacolod, medyo magulubugat ang traffic ko nato, kaya mo gitriwado mga salakyan, mag-delivery van, magiging oras nga nagaginawa sila sa tailatag sa man, sa mga lungga, mga kaakson. Rush hour na, bot ringon ang magkinasimpo ramo sa mga di pa nga jeepney ga sinumpali diri sa area sa Nice Lacson ang mga binulutsan mong no sa mga Bata Libertad sa Ping Lasal diri sa Klabanan nagalabay mga kaakson kita raton diri di ba pito may China Martin Rosado jeep diri kaya nagadusot na kaakson na subong mana na hapon ang patrol alil ka daligto sa area sa barangay Kabug kay pipilato ka kumusyon nila luntad sila ginamang hapon pero na-pacifying man gilayon palapos kita sa may bangga metal wag problema ang trapiko kalapad sang dalanon makita na to na ginkontrol na ang tanan ni madalagko bala mga salakyan delivery van delivery truck arang ibano nakalusot la sa may Sigasco pero ti ginhold na sa mga traffic enforcer kay bawa na sila makalusot dra sa may circumferential road pasulod sa may bangga metal pakadto bangga kuri mga ka-aksyon bagod nga gina-implementar ang truck ban sa sulod sa Bacolod nga pagpatak sa mga skadro sa puntod na magalas 7 ng gabi ginadumilian ang ila palusot na mga ka-aksyon agud nga magaan sa ligwaman ang atong dalanon kay oras ganing ara dahil sila karon nagabuylog man sa mga pribado nga salat di pa nga jeepney along area sa circumferential road upper tigre porte man traffic sa mga ganagandra si Tubuari hindi din maglusot da wala tuloy na nila nga magtabatak na ang takban pag alas 7 kalos ng gabi pwede na sila kalusot mga ka-aksyon no
So para mo na ang pinakawin natin nga sitwasyon sa palibot ng sulad sa Bacolod City nga hapon mga kaagso. Nagmabitin sa gapon, manayanaya ang panahon karon nga kapuranon. Pero update sa tutara matag para mga motorista, driver, operator sa gihapon ang presyo sang krudo sa sulad sang Bacolod nagamboy gapon 4 pesos and 15 centavos. Do'y nagaulagaw, doon nag-rollback na niligats mana, do'y gid. Nantaw tabi karon sa gabi, kido kada Martes, isa mong gagiyo ang presyo sang gatong. Pero in so far, makakso na sa broadcast time, 43 pesos and 15 centavos, sabi ng pinakabarato nga presyo sang gasolina. Dari mismo sa sulad sang Bacolod, rather crudo ini ang 43 pesos and 15 centavos. Pinakabarato naman nga presyo sang gasolina, kaya nagamboy sa 55 pesos and 20 centavos. Pinalikdan nga semana, doga gani 55 pesos and 42 centavos. Subong kita ko diri may di gasolina 55 pesos and 20 centavos makakson. Ang medyo mahal, nagadangat 59 pesos, 59 pesos, kaga 10 centimos ba, o gamay na lang yung taning agiyo, 60 na, pero tinga presos mo nga, sang gasolina mga kakson. Tibandra, trade parar, taon-taon kung ano matabubas ni, kung may bagulag, may pagsaka, kung paggawo, mas mayo, tari kung ganubo ang presyo, nagkitibasi bawi, o naman sa pinakasaka. No? So far mo na, presyo sang gatong sitwasyon sa pribot ng syudad, kung trapiko kagaton panyempo, ang gambaran. Pero sa tatanan ng mga kaaksyon, basta mo sa panahon na naging marigop sang mainit nga kape, na rekong kape ang aton paghahambalan. Isa lang ang aton sa Batrol, ang tagliwot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod Action Radio. Las 5:24 ini nga bahin drama sa aton sa kaluwan sang di. May, pangalan ko. Limot na ng jowa ko sa tagal namin ng quarantine. Okay, sa ato sa nga mga nag-monitor sa live stream, Alexa Fuentes, mayong hapon si Max Marlon, listening and watching Alexa Fuentes. Christine Menyez Villalobos, mayong hapon ng Marlon, Tamyaw ko lang, Family alit kag Torbela, gamonitor gid sila subong sa barangay Pandanon, DSB. Sige. Melvin Peñafiel, gamonitor lang kami di sa Makati, ma-COVID nga hapon. Oh. Si Homa Lumina, Ana Sinuro mayang hapon, Maria Teresa Hofilenia, good afternoon. Elizabeth Malacagabala, stay safe, God bless, more power to ARB at 52. Okay. Erwin de Catoria Gonzales, good afternoon. Monitor lang ko. Iping Hipulango, tinatamyaw ko lang family Hipulango dari sa Banwasang Ilog. Hambal ni Ana, patamyaw Aksumarlon si Father Amber sa Concepcion. Talisay, kagda sa Baliwagan, San Enrique, family Garcia. Iron Karambon Nicer. CDOH ang kaunon kay sila nagasulsol kay Duterte. Kung DOH sa maghambalan, arada si Doke. Namo, panaw ba kayo Doke mag-resign na sa po, aragapon sa kahawidan sa perimen ni Duterte. Si Milail Oligo nga taga-barangay Tangob. Okay. Si Helka Baltar, galapin watching sa Qatar, kagalihog lang ko tamyaw sang
family galapin dara sa barangay Bakong Mao. Okay. Yvonne Boyser, Dan Sharing, Dona Navarrete, Conavarte Macario, good afternoon. Ambal ni Milail, Vanessa Mayo, Jinky Noel Amar, kag Alex Montesa, ganatamyaw ni Milail Oligo. Tuntun itlog nila kay Benitez, hadlok kaayo sila kay ilang paso, gid sila katapusan niyo na mga pula, ambal ni Milail Oligo. Christopher Corsiga Masmela, good PM. Rhea May Salbuda Ladio. Okay. Jennifer Recanya Gani Salmorin, good afternoon. Thank you. Buda mo ba? Hambal ni Noel Amar mayong hapon sa Marlon. Tamiyaw ko lang akong friend nga si Vanessa M. Mayo, Jenky Dialagdon, Milail Oligo, Alex Monteza, John, Season Bea, Jonathan, and Dennis Roma. Raman si Ramon Cesar Murillo Alonso. Mayong hapon. Si Hil Javier, good afternoon. Monitor kami diri sa may Quiapo, Manila. Si Pilton Lipora, good afternoon. Ari ko sa Pasay, okay. Diring Aluhamiento. Asumar, pamati lang kami, Barangay Antipolo, Pontevedra. Salamat. Alright. Noel Amar, thank you, kid. Tamyaw na lang. Shout out ko lang akong kumpare nga si Bowie Jolingo and Rayboy Alunan sa ako sa Hinablosa nga si Taboy Derla. Rama si Jolly Militado Patrimonios. Good afternoon, sir, watching from Singkang. Thank you. Okay, nga ba na? Balikan ta naman tugad-ugaya. Thank you.
Nagapangita ka balas ang antioxidant importante mga kaaksyon ang maning balita gido nga bawo di man kuana ang kalabanan ga silinggid mga kaaksyon nga hindi magkapaayo kay mas grabe ang epekto sini no sa mga masabing nga nagabiyahe mga kaaksyon ang fast craft nga biyahe halin diri sa may syudad sang Bacolod kag Iloilo, vice versa, Bacolod, Iloilo, Iloilo, Bacolod, umpisa buwas mga kaaksyon, temporaryo nga magauntat. May mga nakaschedule na nga daan, ginatos sa mga nakaschedule na mo. Why choice Kay ang tinutuyo sila mga kaaksyon, para man sa kaluwasan sang tanan. Aksyon Radio City Hall Report. Para sa Bacolod City Hall nga balita, ang chairman sang APUR, no? Authorized Person Outside Residence, ang na mga nag-aasikaso mga kaaksyon sa mga nag-inaabot na sa Bacolod, si Councilor Villaflor nagsilingsa nga may badamo sa gihapon ang nag-a-apply nga magbiyahe halin sa Panay padulong sa Bacolod. Tinanong matabo si Diman. Ibalonta ang balita sa Bacolod City Hall with Action Dale. Salazar Action Dale, may hapon, please come in. Action Mar, antes sa mga nagwaining development sa mga pagbiyahe sa mga sakyan pandagat kon barko, Iloilo Bacolod, vice versa. Interview din natin si City Councilor Yasha Joy Villaflor, ang chairman sang authorized person outside residence o kun APUR nga nagpalayaga na madamo sa gihapon nga mga applications ang ila sining nga mabatod nga luyag magsulod diri sa may Bacolod City, umalin dito sa may isla sang Panay or Panay Island, Action Mara. Ginapahayag diri ni Villaflor timera sa mga pagligwat sa mga protocol sang Bacolod LGU tungod man sining pamahog sang COVID-19 Delta variant nga mayara na sang na-detect as of now.
6 no dito sa may Panay Island Action Mar. Pero sunod din kay Villaflor, kalabanan sa mga nag-apply is for businesses or may sa mga negosyo diri sa may syudad San Bacolod Action Mar. O galing kulang ila sining nga mga requirements rason nga ila sining nga gina-cancel ila binakon wala sang negative nga RT-PCR test result nga gina-attach sa ila sining nga SPAS Action Mar para matagan sang travel coordination permit o kon TCP. So base diri sa kay Villaflor based man sa gitapanawag nga executive order ni Mayor Bing Leonardia kahapon nga daw extending GCQHR sa syudad until August 15 lakip man ang pag-amend sining mga requirements for travel. According sa iya, ang mga apur require naman nga mag-submit sa negative RT-PCR test result nga valid within 72 hours sila sining nga pagpadulong sa may syudad sa Bacolod, Lakipman. Ining mga online backtrack registration, online health declaration, SPAS travel coordination permit, kag valid personal ID Action Mar. Sang nag-warning pronouncement sang ni MBCCI President Frank Carbon kag operator man Action Mar sang Wizam, wala pa din nakapagwaya sang latest nga announcement ang LGU kung ano ang mangin matabo. Pero usually Action Mar kung mayara dito sa mga mando si Iloilo City Mayor Jared Trenyes with regards sa travel, gina-reciprocate ina ka Bacolod LGU once nga mag-suspend sila sang biyahe from Iloilo going to Bacolod or sa magbattle from Bacolod to Iloilo, gina-reciprocate ina sang ni Mayor Bing Leonardia no kay ang purpose natin kung magmando to sila same man ang mando from Bacolod LGU. Ano kapamatayan ba natin ng palayaga ni Apor Chair City Councilor Yesha Joy Villaflor? For Apor, Dale, ang nagbago is ang kanantang Apor from Panay Island are the only travelers allowed to enter sa Bacolod City provided nga mapasa sila sa mga requirements like negative RT-PCR na valid for 72 hours, valid ID. Okay. I-backtrack sila, may online health declaration form pag ma-apply sila sa SPAS para makuha ang ilang travel coordination permit. Okay, pero ang national nga for Those government employees from national agencies are exempted. Okay. The requirements natin. The rest of the cities from mga provinces sa Philippines na outside sa Panay Island, the same protocol applies. Like before, ang distinction ng Panay Island, wala i-apply ang aton ng mga requirements. But with the new variant na Delta sang COVID, ang bago nga EO ni Mayor ga-apply man ang amunang ang mga requirements sa Panay Island. I see, oo. So, abalang changes bangod sa threat sang Delta variant. Yes, yung Okay. ang payment sa Apor applies to all na. Actually, ito lamang sa ato nga interview kay City Councilor Yesha Joy Villaflor. So, karong ginulat natin diri ang formal nga mando ni Bacolod Mayor Bing Leonardia kag response man sining development no sang biyahe Bacolod Iloilo Bacolod kasunod kagin patuman ditong hard lockdown sa piyak nga isla. Balita gikan sa Bacolod City Hall ang ka-action niyo. Action Dale Salazar, una sa balita una sa action sa Bacolod Action Radio. Sa AR number 1. Ato mo lang 500 pesos ka nagmanawag ng station sa ito. Salamat gid sa Action Radio. Ari na ginapangita ko ng tambyulo sa inyo kay ginakot ko o pwede preparar dira ang mga cellphone. Congratulations, may 500 pesos kasi wala durog damo. Universal sa AR number 1. Magpahati ng base ikaw na ang masunod nga tagdao sa pagbalik sang sulit ang papremyo. Anniversary special sa Action Radio Bacolod sa Universal sa AR. Okay, ano na ginaukay na Aksyon Kristiyana kung Kristiyana ikaw biukay da. Oo, kay pang boynas niya sa Aksyon na Kristiyan nagagabot sang isa ka winner. Tawgan taruga-dugaya, standby ka mo. Okay, okay, sige. Bangon sa kadamuon daw yung pilian sa Aksyon Kristiyano, no? Isa ka tagdaog mga ka-aksyon. Sang cash. All right. Sige. Dalagi da kay Bukadon Paribe. Sige daw. Isa ka tagdaog sang ato sa ding promo ikaw na labi aksyon na Kristiyano diretso na to diyon kon patawag be padayal. Ay, okay.
Ang ano gali, talakid, ha? Sige. Grabe ang tape. First pala ning adlaw, ha? Una pa lang adlaw ni sang aton sining sige. Oo, tawag be. Sige. Saan ba ya sa mga nagpartisipar sa aton sining Sapniversary, lawig-lawig pa na ya, no? Tutok lang, importante mga ka-aksyon, nag-monitor ka mo dira subong sa Aksyon Radio Bacolod, mas maayogid ko na pagkatawag naton bla, bation bla, no? Ang background sa Aksyon Radio Bacolod, no? Laban-laban mga ka-aksyon, sana nakapuntos, gahanda ka mo sang 1 point insignia. Basta ka monitor ka mo sa Aksyon Radio Bacolod mga ka-aksyon. August 2, subanggid nga adlaw, nag-umpisa ang ato sining paghatag sang papremyo. Dali lamang na sa Aksyon Radio Bacolod, August 2 to 7 kag August 9 to 14. Maning sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Okay, isa ka ring. Duha ka ring. Sige. Alas 5:45 na man subong sako-sako ni kay basi ang Iban Black so Oliver na tabuan nga kilis bla. Tiga kilis paano ka makasabat sa cellphone kung nga kilis? Hello, mayong hapon. Good afternoon, mayong hapon. Axel Oliver ang akong kodigo be hatag di anay. Mayong hapon, ma'am. Mayong hapon, good afternoon. Good afternoon. Sige, si Ma'am Arlene. Si Ma'am Arlene ini. Ma'am Arlene Magosara. Yes. Correct? Balaan mo siguro kung din anong gatawag si mo ay. Si Action Marlon. Kilala ya gid ho, Action Marlon. Mga pilang na edad ni Arlene? 48, taga diin ka, hindi Arlene? Purok San Roque, Tangob. Purok San Roque, Barangay Tangob. Di na ta magpaligoy-ligoy pa, mangkot ko si imo, no? Abi, lawag lang sang dua lang ka kwan, dua ka anchors, or mas mayo tatlo ka anchorman sa Action Radio Bacolod, aber? Si Action Marlon Hinubaya sa Action ng afternoon edition. Jan Diaz. Tapos si Action Eric Magbanwa. Sige! Hapos lang Arlene Magosara, 48 years old. Hulat ka lang Inday Arlene ha. Kaya padala lang imo sa nga premyo. Thank you gid. Hindi gid magliso sa iban nga istasyonan Action Radio Bacolod lagid. Happy listening, Arlene. Salamat. Congratulations sa reward. Thank you. Congratulations sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Magpamati from sign on to sign out kag bantayat na manawagan ang imong ngalan. Dayon Action sa ARD. Sulit ang papremyo sa Aksyon Radio Bacolod. Kainan na! Ihanda ang ulam at mga plato. Isa, dalawa, tatlo.
sanligan. Tingog sang probinsya, kamatuuran ginapalap na. Minsay nga may dala, paglaom kag kasanag. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa paghudlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita nga gala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat isa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Pagkulong nun kag negrosanon, inyong pamatian. Istasyon nga nagapalaplag sang kamatuuran. Magbakod nga prinsipyo, reporter handa sa serbisyo. Kahapon, karon kag sa gihapon, kita magapadayon. Tinuig na nagligan, ikaw gihapon ang ako nga istasyon. Sa pagbutlak sang adlaw, sa pagtuhaw sang biton. Mga balita na may dala, inspirasyon, aksyon radyo, bakolod man sa gihapon. Padayon aksyon radyo, bakolod saludo sa imo. Padayon aksyon radyo, salamat sa pagserbisyo. Patas kag balanse, matuod nga mensahe, wala sang ginadampingan. Padayon aksyon radyo. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Una sa balita, una sa aksyon, sa Bacolod Aksyon Radio. Ikaulog na na'y sabisan ano nga kahintangan. Responsable So, Vitamin D3 sang live with Aksyon John Diaz angot sini. Aksyon John sa dugang report please come Diri kay Bacolod City, or rather sa pagdumaan sa Wisdom Express, nga sila mismo man ang temporaryo na magauntad sa biyahe buwas nga adlaw. Ini sa fast track action mar sa mga biyahe gikan sunod sa Bacolod adto sa Iloilo kag vice versa. Sumugod ni buwas nga adlaw Martes, Agosto 3. Kay sunod kay Mr. Frank Carbon sa Wisdom Express, ang desisyon sa ilang kompanya on tatagid sa biyahe. Kaya according to sa iya, ang Philippine Coast Guard dito sa Iloilo
ang hindi na magbaton sa pasahero for leisure travel kag kung walay cause ng negative RT-PCR test. Diri sa Bacolod amo man, at of course ng leisure travel ginadumilian Manila, and to report may pila sila ka mga protocols nga ginapatuman aksyon na Marlon. So bangod sini, bisan pa nga wala sang mandoya from local government unit na untaton ang biyahe, ang ila diri nga ginresesyonan, monta tagid sa biyahe, hindi pa nila maplastar gikanugid ang ginatawag nga pulisa sa duha ka mga LGU kag ang ila diri ginalauman do wala masyado sang pasahero bangod sa pila ka mga strikto nga mga protocol nga ginapatuman sa duha ka mga LGU. Sabay naman sa Ocean Jet, kung na makita natin sa ilang mismo nga official Facebook page, ila diri nga ginkonfirmar aksyon na Marlon nga tanan nga mga trips o biyahe suspendido bangod sa mas istrikto nga travel restriction sa naglain-lain nga mga local government units until further notice. So may mga ruta like Cebu, Tagbibaran, Cebu, Cebu, Ormoc, Cebu, Cebu, Camotes, Cebu, Iloilo, Bacolod, Iloilo. Amo ni nga mga ruta ang temporaryo nga suspendido. Tandaan, again, ini action mark para sa mga fast craft din lamang nga suspendido ang ilang biyahe according kay Mr. Frank Carbon until nga may pagwa sila sa bago pagid naman nga notice gikan sa naglain-lain mga management kay diri sa Iloilo or diri sa Bacolod duwa lang ka fast craft na lang ang nagabiyahe mong tugtog o malinsad to nga nagbalik ang biyahe o kung pila ka may stricto nga gipatuman amo na ning Ocean Jet kag ang Wisam Express action Marlon. Yari ang kabay sa pagpayag ni Mr. Frank Carbon sa Wisam Express. Oo, sa Wisam sir, kamusta sir? So, yan si Mr. Frank Carbon sa Wisam Express. May ang diri sa cancellation sa biyahe sa Wisam. Pero anyway, ang Ocean Jet may announcement naman sila silang official Facebook page. Karon, ang roll-on-roll of vessel, according kay Petty Officer Felix Campaner, Sir Campaner Jr., Gracias ng Philippine Coast Guard substation, nga ang matabo sinidiri, may biyahe gyapon ang route. Pero para lamang sa essential goods, mga cargos, Action Mar. In terms sa mga pasahero, hindi nila ma-confirm or hindi nila pagpadugutan ng biyahe unless otherwise may ara ikaw nagakaigo nga requirements. So sa liwat, ang iladri kinanglanon, may requirements dapat ang ipresentar ang mga biyahero. Tigaling kiti according diri sa iya, stricto na kadaan ang mga policy, hindi nila diri ma-check kung may pasero, panibas, pero most likely according sa ila, kung essential good ang imong dala, sige nagyapon action Mar, no? Hindi ina ma-hamper, but siningon unhampered ina ang biyahe sa mga essential goods and services. Ano naman essential goods sa mga biyahe sa mga pagkaon, mga sa ginabiyahe, mga livestock, kag iban pa. Sige, Action Mar? Standby ha, alas 6:01. This time is 6 p.m. Basta allergy ng kid. Coast Guard, sige na sila, no, ang ilang biyahe sang Roro Buas, except sa mga pasero nga stricto nga protocol ang ipatuman man sang Coast Guard base sa mga executive order nga ginpapanaog sa naglain-lain may LGU sa Iloilo kag syudad sang Bacolod. Dari ang konfirmasyon ni Sir Louis Campaner sa Philippine Coast Guard Bredco Substation. Update for Roro, ano matabo ba? Sa itong biyahe sa itong mga Roro, ang atong Roro wala kontak ang biyahe.
ang pasayro lang naton siguro ang maguntak biyahe kay kung halin ka diri sa Bacolod pakadto ka sa province ng Lumangas magsulod ka dito kung apor ka pwede pero pag pabalik mo naman diri sa Bacolod kay may executive order si Mirbing nagwa kanina na kung isang apor ka dapat na negative RT-PCR ka nga dito as So wala kita sa pasayro ato lang na mga tracking na nato gamapay natin lang pwede lang authorize magkarga sa Tororo. Pero advice itong sa mga pasayro. Di subong ang nagkaradto di ginang pasayro nagambal nga ang tagay dino nagpinuli na kay patutal na was. Aksyon naman ang konfirmasyon ni Sir Louis Campaner, ang commander ng Bredco Substation ng Philippine Coast Guard. Ang mga update sa biyahe sa masakayang pandagat sumugod buwas nga adlaw liwat, ginaklaro naton fast craft suspendido ang biyahe sumugod buwas Agosto 3, Martes, pero sa mahin sang roll-on-roll of vessel padayon ang biyahe para sa mga essential goods and services. Sa ato tanan mga kaaksyon sa buong panahon ng COVID-19 yung malatian naton sa gihapon ginagkabalakan. Libot sa Bacolod Action, John Diaz. Una sa Balitaw na Action sa Bacolod Action Radio. Evergreen Herbal Caps. Ang defensor. Ako naman, aksyon na Marlon Hervoya. Una sa balita, una sa aksyon sa Bacolod, Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita, komentaryo, isyu, serbisyo publiko. Aksyon Radio. Sa Bacolod, Aksyon Radio. Aksyon Radio. Manila Broadcasting Company. Sa balita,